gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa mga pangulong dinala nung nakita sa mga balita lokal, anay preso patay matapos ginluthang sa barangay Handumanan. Babaeng nagaantos ng depresyon, ginpasibangdan nga aswang sa banwa sang hinigaran. Sa mga balita national, Pilipinas magapatigan sang ikatatlo nga National Vaccination Day. Samtang masobra 80% ka teaching kag non-teaching personnel bakudado na kontra COVID-19. May nga Bacolod, may nga bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw Sabado, Pebrero 5, tuig 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Good morning sa aton mga ka-aksyon and happy Saturday sa aton tanan. Kamusta ka mo? Ako okay lang, kabalo ko pamangkot mo ikaw ya ma'am, okay lang. Okay lang ko di Bisan nag-isahan nun, burang isahan sanay na tayong mag-isa. Wow, may hugo! Kasabad. Good morning, Danay. Dali lang, kaya nga akong hair, wala man na fix. Wala na fix. Sige lang Gabinukol lang na siya, pabayin na siya, Danay. Sa 17,000 viewers, good morning. Please, i-like kag i-share ang atan sining Facebook page. Mayara, dagali si Aksyon Eden, balasang sang Love is in the Air nga promo. Kung makaano ka mo, pwede na siya sa Baluarte Rest and Relaxation. Kung mapilian ka mo. Basi ka mo ang makadaog sang tumataginting na 2,000 pesos worth of worth of panyapon sa February 14. Good morning, Danay, kay Jonathan Bia, mayong agaman. Kay Dennis Richard Tibor Roma, of course, mayong aga. Kay Lady May Gumban, good morning, man. Pawayway pati sa Danay, Kay, maninoy ko Major Wilfredo Benuman, nag-agi ko kagapo na huya lang ko kay Dola, kay nangagdati, nagdiretso na ako. Kalain. Kay Ma'am Gina Salgon, diraman sa Bebs Mangusta, nagapamati, mayang aga. Kag sa mga naga-Facebook Live monitor sa Sitio Campo Mener, dira sa may barangay Gargato, Banwasang Hinigaran. Good morning, man. Ara na nagasaka ng aton siling viewers. Please, sigihan nyo lang. Kay hasta nga magsaka, do para sa akong buhok. Wala, miskan do kagamo sa piya ko. Ako may nayusay. May nabusay. So, dahil sige mo. Nakabanggay ka na, Sige ako na. I-on lang. Ano ba nag-on ang mic mo? Oo, tabi sa inyo dugatindog. Tapos kiyon, dalang kita? Dalang yan. Plus tara. Sak. Tikita nyo na ang mga actual scenario. May Joshua Bia, may tototan pagid. Tamyaw niya lang si Kumare Vanessa, kag Kumare Jinke, salamat gid. Ano nga buhok, Chocolate Hills, pabahi, Kuya Chard. Wala, takot na pala ginawalabtan sang, sang
pangalan. Ang pangalan mo. At Kimmery man, good morning. Magtabo ka sa Iloilo, mapaswab kapag nabis ka may vaccination card ka na. Hindi na. Wala na. Isa ka na lang ha. Sino nang in-relationship mo na? Kaya paswab ta. Charot. Standby sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay-say sa detalya na sa mga balita lokal. Patay ang isa kanay preso matapos ginlutang mga alas 6:45 ang takna sa kagabi lamang sa Purok Nara, Phase 4, Barangay Handumanan, siyudad sa Bacolod. Ang napatay gingilala sa kay Joseph Huxon, 47 anyos, manugbaligya sang karne sang baboy. Suno kay Police Major Richard Farito, ang hepe sa Police Station 10, halin si Huxon sa iya abyan sa din sila nag-inom, kag papauli na sa inistaran nga balay sang inisya ang ginlutang. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga may isa ka tawo nga nagsunod kay Huxon kapag abot sa lugar ining luthang sa wala pa ribaluan nga sa isang armas luthang. Duha pa ni Farito, isa ka single nga motorsiklo. O kung isa ka motorsiklo nakitaan nga ginsakyan sang suspetsado. Pila sa ulo anang kun nga ni Huxon nga ginturaan sa iya kamatayon. Sa karon paraan pang investigasyon sa otoridad sa insidente. Lagip na ang motibo kag ang suspetsado sa amo nga krimen. Ginako naman sang magulang ni Joseph Huxon nga inisad to nagaduso sang inasuspetsuan Shabu. Suno kay Halan Monggoso 60 anyos, wala ini sing ideya kung nagapadaan pa sa pagduso sang illegal nga droga ang iya sini nga manghod. Pagpahayag pa ni Monggoso, wala man sang iban nga kontra ang biktima o galing ginreklamo si Huxon sa mga residente kung nakainom bangod nga nagamaoy. Si Huxon ang bulag na sa iya asawa kag nagaisahanon lamang sa ginaistaran nga balay. Ginkumpirmar man ni Puno Barangay Ricardo Canoy nga surrendery sa Oplantok si Huxon kag nakatapos naman sa drug rehabilitation program. Samtang patay na ako na sa duga naton nga balita lokal ginkumpirmar sa pamilya ni Jeneline Valencia nga nagaantos giman ini sang depresyon kag hindi ini aswang amo naman nagidaligar sa mga tao sa sitio Campo Miner sa barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran. Suno kay ni Liza Valencia Pabila, ang pakaisa sang biktima, nag-aisano na lang sila puluyan sa barangay Aranda, ining si Valencia. Matapos na patay niya bana sa bulan sa Nobyembre, tiyalikdan niya tuig, samtang ang bata siniyang yadto sa Manila. Dugang pa, Pebrero 2, ang nadesisyonan nga kuwaon si Valencia, kag tuyo kung tanong pestaro na sa balay sa utod sa Purok 2, barangay Gargato, matapos na notisyahan sa pamilya, nga wala na sa insakto nga paminsaron si Valencia. Palayag ni Pavila, base sa istorya sang utod ni Valencia, nagtulog ini kag wala na talupangdan nga nagwa sila balay kag naglakat tubtob nga nakalambot sa sitio Campo Miner. Dugang pa base sa legasyon ni Valencia, nagtalang ini pagkagpangabot sa lugar, nagsaka sa puno ka naglumpat sa atop sang pamilya Embarque o kung sa atop sang balay sang pamilya Embarque, mga alas 12 sang o kung mga alas 12 ang takna sa tungang gabi. Ginpahag naman ni Kagawad Ernesto Tugado nga nagahilibi una ang mag-iloy ni Michael Embarque bangod sa kahadlok nga may galapak-lapak sa ila atop rason nga ginaligar gintiro ni Embarque si Jeneline Valencia sang baslay. Dugang pa naglumpat sa atop sang likod sa puluyan si Valencia rason nga dadakpan sa mga pumuluyo. Ginkasubo naman sang pagkaisa ni Valencia nga si Liza Valencia Pabila bangod naabtan nila nga gingapos gamit ang kalat kag ginhigot sa liog, kamot kag tiil ining biktima. Ginpahag man ni Pabila nga nanugid si Valencia nga ginhabuyan ini sa mga tagbalay sang asin, ahos kag ginaligar nga ginlabo sang duha ka beses sa iya likod nga amo naman ginpabulong sa hospital. Gintingwa naman nga ma-interview sa Aksyon Radio team ang pamilya Embarque apang nagpamalibad nga maghatag sang pahayag. Ginahulat naman sa kapulisan ang ginahulat sa kapulisan kung magapasaka sang kaso ang pamilya Valencia matapos ginaligar gingapo si Jeneline Valencia nga gipasibangdan nga aswang. Nga pagkatapos nakita nila sa ibabaw sang atop sa balay sang pamilya Embarque sa sitio Campo Miner, barangay Gargato, Banwa sang Hinigaran. Suno kay Hinigaran Chief of Police Captain Ryan Villasario,
mahimo mga patubang sang kaso ng physical injuries ang pamilya Embarque sa ginhimo sini nga paggapos kay Valencia gamit ang kalat kag inhigot sa iya liog, kamot kag tiil. Dugang pa ila papag-imbestigahan ang aligasyon nga gintiro pa ni Michael Embarque sang baslay si Valencia kag naswerte lamang nga wala na igo. O si saon man sang kapulisan ang aligasyon ni Valencia nga ginbuno ini siya sang gindakop sang mga residente. Sa iban pa nga balita lokal, dead on arrival naman sang gindala sa Calatrava District Hospital ang isa ka nagakarga tabas matapos gilutang sang ginaligar katapos sa New People's Army sa Purok Binabuyan, Sitio Makatagak, Barangay Cambayobo, Banwa sang Calatrava, las 8:30 sang aga kahapon nga adlaw, Pebrero 4. Ang napatay kilala kay Jimmy de la Cruz, 21 anyos, kag temporaryo nagatiner sa nasamit nga lugar apang tumandog sa syudad sang Kabankalan. Nagwa sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Juanito Lambating Jr., investigador sa Calatrava PNP, nga apat ka armadong nga tawo nagpalapit sa biktima nga nagakarga sa tubo kag hinalit na lamang iniging tiro sa makatatlo ka beses. Na-recover sa lugar ay si kabasiyo sa M16 rifle kag isa kabasiyo sa kalibre 45 nga armas luthang. Hindi pa matumod sa otoridad ang rason sa krimen kag padan pa ang investigasyon angot sa insidente. Samtang may posibilidad nga ang nag-hold up sa mga kasawa nga tigulang nga amuman ang nagbiktima sa isa ka delivery van sa Crossing Kanding, Barangay Kamingawan, Siyudad sang Kabangalan sadtong Pebrero 1 sang hapon. Suno kay Police Corporal Rogen Bandola, ang case investigator sang Kabangalan PNP, hindi maglayo ang giho sa mga suspetsado ka ang personalidad sini base sa ila kaugalingon. Doon pa ni Bandola, wala pa nila ginadula ang posibilidad nga hold up me sa din isa sa duha ka biktima ang residente sa amuman nga barangay. Una sa naging hold up nanday Giovanni Parame, 27 anyos, pumuliyo sa CPSU compound, barangay Kamingawan sa amuman nga syudad, kag si Hassel Cadile, 29 anyos, pumuliyo naman sa sitio Manlauan, barangay Ubat, Banwa sang Catalina, Negros Oriental. Sanday Parame kag Cadile, nakuhaan sang balor 56,000 pesos nga kwarta matapos hintayaan sa wala pamibuloan nga armas sang samtang nagpanguliktas sa ilas nga benta. Madumduman ginsulod man sang apat ka mga suspetsado ang puluyan sa mag-asawa nga sanday Angel kag Victoria Ladanyo kanakuha ang 156,000 pesos nga kwarta kag kagamitan sa sitio Kasipsipan, Barangay Hilamunan sa siyudad man sang Kabankalan. Sa katapusan nga balita lokal ginakabig sang Negros. Sa katapusan nga balita lokal, ginakabig naman sa Negros Occidental Police Provincial Office nga maayo ang kampanya nila batok sa Comelec Gun Ban matapos nga nagpangunang probinsya sa Western Visayas nga may pinakadamo nga nadagpan. Sunod kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, nagapakita lang nga wala nagapawala ang kapulisan sa ila trabaho bangod sa kadumuon sa nagkaladagpan. Dugang pa ni Dunasco, ini resulta sa luyag matabo nga dapat tutukan ang pagpangdakop sa mga armas nga wala sa nagkakaigo ang dokumento sa panahon sang eleksyon. Karon sini may 18 na ang nagkaladagpan sa checkpoint kag pagresponde man sang otoridad. Pilipinas magapatigayon sa ikatatlo nga National Vaccination Day. Samtang masobra 80% ka teaching kag non-teaching personnel bakunado na kontra COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Yes, good morning, James. Oh, James. Good morning, G. Sino to ginagane? Ha? Sino to gina? Si ang katapusan mo gin great. Si amo ta exit wing ako nga no. Nagwa naman. Dira ka na kay Ira Dale bala mo. Ira Dale? Oo. O, dili ka sa buhok ni Muno ni Dennis kang katapusan mo. Ni Chard. Ni Chard. Piyo wala Chard. Ngambasa no kangilo ko no. Kangilo ko no. Yung sabit ko kuno sa Chocolate Hills. Taro nga bala Chard. Si Jory ni Pumoseno, good morning dra. Kay Chris Aongon Calvo. Good morning to sa imo. Kay Hill Javier, watching live from Gladstone, Australia. Yes. Good morning dra sa imo. Have a nice days ahead sa imo. Sa ati Barakone kay gakuan mo may ano ganina, may anchor. Kita mo anchor. Wala dila Wala daw ko si mo ya. Kaya nag-exit gani. Basta ga-exit Erla Vega. Siling na tiyak no, thank you kuno sa aton tablang information sa iya kag yaps. Why kuya in a relationship? No gaya ko Gaya na tiyak kuya yan. atiya. So kaya kay lola mo kron. Karon balik taga sa Tagwangkan sa imo. Tagwangka. Sa imo Iloy. Si Lola. Kay Lola ay sugid. Sa kaya Maninoy mo, One Ball Gallo. Good morning dira sa Las Vegas, Nevada. Yes, kay Maninay Alma of course. Yes, kay Ma'am Van, araman siya sa Minnesota. Sila ni Doc Matt. Di naman ni sila subong na Yapon man. Akon ga Jim. Ma'am Jinky Dalagdon, good morning man. Kag sa tanan nga taga DSB dira, sa tan sini EFC nga mga listeners. Ma'am Homalomena, good morning. Ano ginakadlaw mo Amo natin si Ira Dalo, ari na. yes. Watching from Bago City. Basta classmate mo na Hindi ko pa sa wala mo na view ano mo. why ko matanaw iya nga profile. Yes. Nangaray ka doon ba sabi? Tapos ni Ira Dale. Si Rona Adalang, si Rona Rida Trava anay, tapos ni siya si Sing Soktong, sino naman? Galain. Ginapatamyaw lang basta si JR sa La Castellana. JR Magbanwa sa La Castellana, no? Yes. Alin sa kay Habibi Dadudi. Ay, perfect! Do Habibi. Habibi Dadudi. Ay, kalay. Si Dadudi Habibi. Mary Jane Blanco Hoxon. Watching from Rojas City. Na-shoutout naman ang iyang brothers. Nga si Efren Hoxon, kag Roger Hoxon. May nagsunod na sang QTE din. KTE din. Kati Eden. Si Atiyag na nag-originate. Yes. Homa Lumena, kag kay ay happy birthday gali sa classmate ni Rona Rida Traba nga si Mary Grace Crisostomo. Kag SB Armela Bengbeng Maikim. Morning. Happy birthday sa nakaduwa. Dali lang. Happy birthday to you.
Mary Grace Crisostomo, kag SB Armela, Beng Beng Maikim. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, Beng bang, Beng bang. Beng. Beng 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 Ay, Beng. Ay, kalain. Kag kay Tatay Teddy Rihida, kag Tessie Galon. Good morning, man. Yes. Boy, Si- pa Tagalog na si Richard, oh. Hindi ko pagsubuki din. Hindi ko kita pagsubu- susubukan, ah. hindi ko pagsubuki. Siling mo sa tingnan tabi, tingnan ta. Tingnan. Tingnan, tabi. Tingnan. O, tingni. Kalain. Abi din, den pating na ko be. Kay matigni mo, gid. Gusto mo guro maglapta ang mga ragway mga gangangas ang tulog sa salakyan. Di naman nahalin. Ang alin ta bala to guro sa kadumibla. Oo. Basi natulugan ka sa salakyan pag pula. Wala man. Why ka man matulugan? Basi nakapiyong-piyong ka. Base, kaya ginapicturan niya. May alam ko sa ginsiko. Arip sa stoo ko ba? Kay Gingging Arroyo, Mary Grace Arroyo dira sa USA. Good morning sa imo, Ging. Nakalakat na ni siya. Kung alam niyo, may paniguro mga isa kabulan, tapos Gingging. Ay, ano kung mga isa na sa kabulan. Si Vivian Fernandez Sabio. Pabilio. Pabilio. Yes. Kulang natin sa akon mo. Sa Barangay Talok, Bago City. Good morning ko kay Nanay Des sa Isabela. Sa Sikatuna dira, good morning. Sige, Aksyon din. Si Girly Coniendo, watching from Riyadh, KSA. Salamat. Chris Aungon Calvo. Good kay Nanay Leticia. Abaw, gipicturan niya gugulit tuhod. Kaya M sa Aboso dira, mga aga dira. Good morning, kagawad. Mm. Ma'am Christine Menyes Villalobos, I'm so happy nakita niyo na inyo karabaw. Good morning. Nga bayi. Standby sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25. Detalye na sang mga balita nasyonal.
Magapatigayon sa ikatatlo nga National Vaccination Day sa Pilipinas. Ginpahayag ni DOH Undersecretary Mierna Kabutahe nga sa Pebrero 10 kag 11 magapatigayon sang bayanihan bakunahan. Suno kay Kabutahe magluwas sa importansya nga mahatagan sang proteksyon ang mga hindi pa bakunado para sa ikatatlo nga national vaccination. Prioridad man nga mahatagan ang mga dapat nga makabaton sang booster shot. Dungan pa ni Kabutahe, target Manila nga mapasaka ang vaccination rate sa hanay sa mga yara sa A2 kag A3 group sa piyak nga nagapabilin nga manubo ang prosento sa mga nakabaton na sang bakuna sa nasambit nga kategorya. Sa record sang DOH, 60% lamang sa mga senior citizens kag may comorbidities nga namakunahan na kag kinahanglan ini nga mapasaka ilabi pa nga sila ang ginakabig nga vulnerable sector. Ginanunsyo naman sa Department of Education nga 80.25% na sa mga manunudlo kag non-teaching personnel ang bakunado na batok sa COVID-19. Nagpasalamat man si Education Secretary Leonor Briones sa suporta gipakita sa mga manunudlo kag personnel para sa vaccination efforts. Suno pa kay Briones nga ang pagbuligay sa mga manunudlo nga ang makabulig para mapadasig ang hilway kag pagbalik sa klase sa mga eskwelahan. Sa record sang DepEd, 779,000 sa 970,730 ka personal gikan sa field offices kag mga eskwelahan ang bakunado na batok sa virus. Preparado na ang 6,000 ka mga eskwelahan sa bilog ng Pilipinas para sa pagpatuman sa ginpalawig nga face-to-face classes. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, aprobado na ang pagbalik sa limitado nga face-to-face classes sa expansion phase. Duga pa ni Briones, may inventory na ang DepEd sa mga eskwelahan nga handa na sa face-to-face classes. Ginpahayag naman ni Assistant Secretary Malcolm Garma nga 6,347 ka eskwelahan ang assessed and deemed ready. Apang 304 ka eskwelahan sa idalom sa Alert Level 2 lamang diri ang handa na para mag-umpisa. Gina-credit bilang citizen arms sa Mayo 2022 ng eleksyon ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV. Sa nebulaan obligasyon sa PPCRV, agod ipasiguro nga masala sang maayo ang voters list batok sa illegal registrants, mag-report sa mga violasyon sa pagpatayan sa political campaign, election propaganda kag electoral expenditures. Mainggan yung tanan ng botante nga magkato sa polling precincts, agod makaboto kag iban pa. Ang grupo, may dako nga papel sa adlaw sang eleksyon, paagi sa pag-mobilize sa mga volunteers nga magabantay sa tanan nga polling precincts sa Pilipinas, magbulig agud masiguro ang integridad sa mabalota, mapasiguro ang electoral process, kag magkampanya sang voters education and information, ilabi na sa dalagko nga issue. Mas ginpasangkad pa sang Philippine Marine Corps kag United States Marine Corps ang ila interoperability paagi sa paglakip sang Marine Exercise 2022 Philippines o MAREX 22. Suno kay Major Emery Torre, ang PMC spokesperson, nakikbahin ng Filipino kag American Marines sa nagkalain-lain nga capability building exercises. Pareho sang jungle operations nga subject matter amo ang expert exchange, insertion techniques kag beach master management. Gipailalo man sa paghana sa mga Marines sa kombinasyon sang amphibious planning, drills kag execution usar ang landing craft air caution sang USMC sumuman ang ship visit sa Western Command Area of Responsibility sa Palawan. Ang exercises ginpatigayon halin Enero 28 tubtob 31 kag Pebrero 2 sang ginpatigayon ang closing ceremony. Sa iban pa nga balita national, nagperma naman sa kasugtanan ang grupo nga Bankers Association of the Philippines kay Department of Justice para magbuligay sa cybersecurity awareness kag matap ng cybercrimes sa Pilipinas. Ginpagi sa virtual ceremony ang pagperma sa Memorandum of Understanding sa tungat ng BAP President Jose Arnulfo Veloso kag Justice Secretary Menardo Guevara. Sa idalom sa kasugtanan, mag-organisa ang BOPS ng Public Awareness Information Campaigns, events kag aktibidad, lakip ng libre nga learning sessions kag magapaambit naman sang insights ng DOJ angot sa panibagong nga trend kag development sa cybersecurity. Plano naman sang Department of Agriculture nga mag-usar sang biotechnology agud pabaskuhon ang crop sector sa Pilipinas kag maganyat ang mas maramo nga pamatanon nga ipadayon ang agriculture-related careers. Suno kay DA Secretary William Dar, ang biotechnology amo ang pundasyon sang 1DA approach agud masiguro ang agricultural productivity, sustainability, economic growth kag nutritional security. Doha pa ni Dar nga mangin sentro sang liderato sa agriculture biotechnology sa ASEAN region ang biosafety approval sang Golden Rice para sa commercial propagation.
Sa katapusan nga balita national, gin-report sa Philippine Statistics Authority nga nagapadaan ang pagnubos ng inflation sa Pilipinas sa bulan sa Enero tuwing 2022 sa records ng PSA. Yara sa 3% ang inflation rate sa Enero, mas nubo sa 3.6% rate sa Desyembre tuwing 2021. Samtang umpisa sa Enero 2022, ang PSA nag-report sa inflation rate gamit ang rebased Consumer Price Index base sa tuwing 2018 bilang pagsunod sa PSA Board Resolution number 15 series of 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Ining si Carlos Lariosa karon ang imong pa-action karon na niha. I-comment ko lang, i-comment lang karon ako i-comment lang kay ginahimo ta na screenshot lang ko da action nidan. Kita mo da? Na kay para nga sa aton lang portion nga muna ano siya magamit. Thank you Ma'am Van for the 100 stars. Salamat kag kay Melvin Viñafel, good morning. Inyo yung mga tiyara aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition o podyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Life Extension Vitamin D